Mayong adlaw sa inyong mga utod kag mga kaabyanan ko kay Ginoong Jesucristo sa subong nga adlaw among adlaw sa Miyerkules, Oktubre 4, 2023. Sa subong mga adlaw, mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Jesucristo amo ang adlaw subong sa pagdebosyon sa aton mahal nga Eloy nga mo ang mahal nga Eloy sa gihapon nga panabang o Mother of Perpetual Health. Pagsasubong man nga adlaw suno sa kalendaryo liturhiko sa aton simbahan, ginasaulog naton subong ang kapistahan ni San Francisco de Assisi on Saint Francis of Assisi. No? Si Saint Francis of Assisi ang santo patron sa ah, mga kasapatan, no? Kag ilabi na gid, no, sa mga santo patron man siya sa mga nagasagod sang kasapatan, labi na gid ang mga nagasagod sang mga ido, mga kuring, no? Basta pets, mga kabayan ko, mga utod ko. Kag sa subong nga hapon mga kabyanan, sa subong nga adlaw, yari naman kita sa aton naman nga ah, programa diri sa aton magamay nga ministeryo diri sa social media amo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading sa tagsa kaadlaw sang Miyerkules. Pag sa gihapon nyara pa kita sa libro sang Exodo pag sang nagligad nga Miyerkules, no, nagligad nga semana aton nga ginbasa ang Exodo kapitulo 30 aton man nga labot, no, kagin konsulta ang nanungod but silingon sang yadto nga yadto nga kapitulo, no, ang Exodo 31 kag sa subong man nga adlaw ato naman pagabasahon ang masunod nga kapitulo, no, amo ang kapitulo 31. So akong gikamo nga ginatamaw mga utod ko mga kaabyanan kay Ginoong Jesucristo kag ako si admin ninyo kag aton nga ginatamyaw man ang aton mga kauturan kag mga kaabyanan naton nga nagalantaw sa sining video kag amo man nagapamati, no, dira sa Maya una-una sa diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa probinsya man sang Guimaras, sa mga nasakupan sang Archdiocese of Haro, dira man sa aton mga kauturan sa bilog nga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, sa bilog nga nasakupan sang Archdiocese of Capiz, kag amo man dira sa aton mga kauturan sa bilog nga banwa sang Kalibo ug sa probinsya sang Aklan, sa mga nasakupan sang Diocese of Kalibo, amo man sa aton mga kauturan dira, no. Mayad lang hapon dira sa mayad hapon, no, kon adlaw dira sa aton mga kauturan sa bilog nga banwa sang San Jose de Buenavista kag sa probinsya sang Antique dira sa
nasakupan sang Diocese of San Jose, Antique. Kag amo man sa mga kabiyahan ka mga utod naton sa bilog nga syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental sa tatlo ka mga diocese dira nga nasakupan sang Diocese of Bacolod, Diocese of San Carlos kag Diocese of Kabangkalan. Kag sa aton man mga kauturan no dira sa Mindanao, partikularmente dira sa sudad sang Coronadal kag sa bilog nga ah, probinsya sang South Cotabato. Amo man dira sa probinsya sang Sarangani, Sultan Kudarat, dira dampi sa maya sudad sang Takurong, no? Sa mga nasakupan sang Diocese of Marbel. Mga kabiyahan ka mga utod ko, nga tamyaw ko man, ang atong mga kauturan nga lantaw, nagapamati sa aton video dire, labi na gid sa aton mga overseas Filipino workers, kag sa mga kauturan naton nga mga Ilonggo, sa diin man nga bahin sa pungsod Pilipinas, man sa bisan diin man nga bahin sa kalibutan, no? Kag nga tamyawan nato ng aton mga utod kag mga kabiyanan sa mga kauturan naton hindi man Ilonggo pero nakaintindi gid sang pulong nga Hiligaynon. Kani natamyaw pag gina-welcome kugid namon nakon kamo mga kabayan kamong utod ko sa aton subong programa ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. So sugod naton ini sa isa ka pagpangamuyo. Pangamuyo antes magbasa sang santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, amon agalon, ikaw ang dalan, kamatuoran, kag ang kabuhi. Itugot nga makatuon kami sa imo kaalam. Pagi sa pagpangabudlay ni San Pablo nga apostol kag sang simbahan katoliko, ipadala ang imo Espiritu Santo sa pagtudlo sa amon kag magpahanumdum sa amon sang imo mga ginpangtudlo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Agamuyan to mga kabiyanan ng aton malipot nga pagpamuyo para sa pagbukas naton sa aton nga programa sa subong nga adlaw nga amo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading sa pagbasa naton sa santo sa kasulatan, partikularmente sa Exodo 31. So ari na kita mga kabiyanan kag mga utod ko sa Exodo Kapitulo 31. Magasugod na kita sa aton pagbasa. Ang mga panday para sa tolda nga puloy-an sang Dios. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, ginpili ko si Bezalel nga anak nga lalaki ni Uri, nga anak ni Hur, sang tribo ni Huda. Ginpuno ko siya sang akon gahom, agod nga manginsampaton siya. May abilidad kag makahibalo sang tanan nga sari sang buluhaton. Sa pagplano sing matahom nga mga disenyo nga himo sa bulawan, pilak kag saway. Sa paglagari isang malahalon nga mga bato nga inugtampok sa pagutib sang kahoy kag sang tanan nga sari isang matahom nga buluhaton.
Ginpili ko si Oholiab nga anak ni Ahisamak sa tribo ni Dan sa pag-obra upod sa iya. Ginatagan ko sing abilidad ang tanan nga sampaton nga mga panday, agod nga ila mahimo ang tanan nga ginsugo ko sa imo nga himuon. Ang tolda nga teleponan ang kaban nga nasudlan sang malapad-lapad nga mga bato sang kasugtanan. Ang tabon nga yara sa ibabaw sini ang tanan nga mga gamit sang tolda. Ang lamisa kag ang tanan nga kasangkapan sini ang kandelerohan nga puraw nga bulawan kag ang tanan nga kasangkapan sini ang altar nga ginasunugan sang insenso, ang altar nga ginahalaran sa mga halad nga sinunog, kag ang tanan nga mga kasangkapan sini ang labador kag ang iya tulungtungan. Ang malahalon kag balaan nga mga bayo ni Aaron nga pari kag sang iya mga anak nga lalaki nga pagagamiton sa ila pag-alagad. Ang lana nga inughaplas kag ang insenso nga mahamot para sa balaan nga duog. Sa paghimo sini tanan, pagahimuon nila ini sunugid sa akong ginsugo sa imo. Ang adlaw nga inugpahuway. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, singgana ang mga tawo sang Israel, magpahuway kamo sa akon adlaw nga inugpahuway. Kay initanda sa tunga ko kag sa inyo, kag sa inyo mga kaliwat, sa pagpakita nga ako, ang Ginoo, naghimo sa inyo, nga akon kaugalingon nga mga tawo. Gani magpahuway kamo sa adlaw nga inugpahuway, kay ini ginpakabalaan para sa inyo. Ang bisan sino nga wala nagapakabalaan sini nga adlaw, pagapatyon. Ang bisan sino nga nagaobra sa adlaw nga inugpahuway, pagaseparahon sa iya mga himata. Mag-obra ka sa sulod sang anom ka adlaw, pero sa ikapito amuang adlaw nga ang tanan nga mga tawo dapat gid magpahuway. Kay ini balaan para sa Ginoo. Ang bisan sino nga mag-obra sa sina nga adlaw, pagapatyon. Ang mga tawo sang Israel dapat magpahuway sa adlaw nga inugpahuway. Ang tanan nga mga kaliwatan sa ulihi dapat magtuman sini subong isa kadayon nga kasugtanan. Mangintanda ini nga wala sing katapusan sa tunga nakon kag sa mga tawo sang Israel, kay ako ang Ginoo. Nagtugas ang langit kag duta sa sulod sang anom ka adlaw, kag sa ikapito nga adlaw naguntat ako sa pag-obra kag nagpahuway. Sa tapos makahambal ang Dios sa kay Moises sa bukid sang Sinai, ginhatag niya ang duha ka mga malapad-lapad nga bato sang kasugtanan nga ginsulatan sang tudlo sang Dios. So mga kabayan ka mga utod ko, amuyad to ang pagbasa naton sang Exodo Kapitulo 31. Pag sa subong naman nga tion nga ini, aton konsultahon ang ginasiling sang isa ka Bible scholar angot sa aton nga ginbasa bag-o gid lamang nga kapitulo no sang Exodo. Kag sa sini nga tion mga kabyanan aton ako ang nagkuha no sa duha ka mga references no. Ang isa ang sa isa ka Bible scholar kag
Ang isa ang halin gid sa Bible, no? Isa ka Catholic Bible, mga kabayan ka mga utod ko, no? So unahon ta anay ang ginasiling sang isa ka Bible scholar kag walay liwan ining Bible scholar nga ginkuhaan ko amo si Matthew Henry sa iyang libro nga ginatiguluhan Concise Commentary on the Whole Bible, no, nga iya ginsulat kag aton nga lantawon una no ang kahulugan sang bilog nga Exodo 31. Mga kabayan ka mga utod ko, unahon ta anay ang bersikulo 1 tubtob 11. Ano bala ang butsilingon sini? Kay sa aton bag ugid lamang ginbasa ang Exodo 31 bersikulo 1 tubtob 11 nagahambal nga ang tigulo sini ang mga panday para sa tulda nga puloy-an sang Dios. No? So ginahambal diri mga kabayan ka mga utod ko nga ang mga Israelinhon nga mga nag-obra sa lunang kag tisa sa Ehipto ang hindi kwalipikado para sa maidiid nga pag-obra. Apang ang Espiritu Santo nga naghatag sa mga apostoles sing kaalam sa paghambal sang lain-lain nga pulong. Ang milagroso nga naghatag kay Bezalel kag Oholiab sang ikasarang sa paghimo. Ang dungog nga nagagikan sa Dios ang pirmi may kaupod nga buluhaton nga dapat himuon nga ginahimo para sa Dios ang dako nga kadungganan. Ang mga ginatawag sang Dios sa bisan ano nga sahi isang pag-alagad amo ang magapangita sang paagi agod manginhimpit. Ang Ginoo nagahatag sing nari-sari nga regalo sa nari-sari man nga tawo. Ila lamang panumdumon ang maayo kag husto nga pag-obra. Paukod nga ginapahanumdum ang anuman nga kaalam sang sin-o man ang nagauyat sini, ang Ginoo amo ang nagbutang sa tagipusoon agod himuon ang iya mga sugo. So maathag diri mga kabyanan kag mga utod ko sa ginhambal ni Matthew Henry, no? Panon ta lang ini i-expand ta lang gamay. Subot silingon ining mga Israelinhon nga ginpagwa sang Ginoo halin didto sa Ehipto, no? Sila ining mga tawo nga ini naanad sila nga mag-obra upon magbuhat sa lunang kag sa tisa, no? Kay kung aton balikan mga utod ko kag mga kaabyanan kay Ginoong Hesukristo sa Exodo kapitulo 1, no? Diri ginasaysay mga kaabyanan kag mga utod ko nga ang mga Israelinhon bangod nga ginpintasan sila sang mga Ehiptohanon, no? Sa pagpamuno sang hari nga nagbulos kay Paraon, no? Nga matapos man nga mapatay si Jose. Kay ining hari nga nagbulos sa kay Paraon, wala makakilala kay Jose pag sa iya mga kaliwat. Gani nga bangod sang amuman nga tion sadto nga panahon mga kabayan ka mga utod ko, ang mga Israelinhon nagadamo, no? Remember mga kabyanan kung balikan naton ang mga ulihi nga mga kapitulo sang bersikulo sang libro sang Genesis.
Si Jacob pag ang iya panimalay, no, lakip naman si Jose ang nagsettle o kung nagpuyo dito sa Ehipto. Ganis nga sang mapatay ining hari o kung si Paraon. Pag amo man nagtaliwan man napatay man si Jose, anak ni Jacob, no? Naguna-huna ining hari nga nagbulos. Nga kung base may inaway o kung may mga gamo nga kung sa diin maulamid ang Ehipto, nagpinsar ni sila nga base mag-abot ang tion nga dampigan sa mga Israelinhon ang ilang mga kaaway. Gani anong ginobra sini sa hari nga ini, no? Ang ginobra niya ni sini nagmando sa saya mga opisyales nga dapat ang mga Israelinhon nga ini himuon nga mga ulipon. They ordered his officials that the Israelites will be slaves, no? Will be treated as slaves, mga sulugoon, mga ulipon. So mo na gani kung balikan nyo to ang aton ginobra nga video, no, sa Exodo kapitulo 1, sila ang ginpahimo ang ining mga Israelinhon nga ini sa mga syudad sang Rameses ug mga syudad sang Pitom, no? So amo ya mga kaabyanan kay mga utod ko. Gani bangod nga na anad sila mag-obra sa lunang pagsatisa nga kung sa diin ang ilang mga ginahimo, mga pyramids, no, mga syudad, iti sila ang nagpasad, sila ang nagpatindog, sila ang nag-obra sang manual nga trabaho, sang manumano nga trabaho. Subot silingon ang ila sini nga ikaisipan kagang ilang ikasarang yara lamang sa lunang pagsatisa. Pero apang kay bangod nga ang Ginoo may mga mando siya nga ginhatag sa kay Moises, no? Pag siyempre ti si Moises ang amo to nga tiyempo mga kamayan ka mga utod ko, nagaedad na. O silingon tigulang na gid man si Moises may edad na. Pag nahibaluan man sang Ginoo, no, nga may edad na siya. Gani nga ang buluhaton nga dapat ni kay Moises, no, maging sugo ya. Ang ginhatag sang Ginoo sa duha ka tawo nga mo sanday Bezalel kag Oholiab. Sila ni amo ang magaobra, no, sang mga buluhaton nga dapat tani nakaatang sa abaga ni Moises, no? Kag bangod nga nabalaan sang Ginoo nga ining mga tawo nga ini naanad lamang ang obra nila didto sa lunang kag tisa. Gani nga nagpili siya sa mga tawo nga mo ang magahimo sini. Kag ginpadala niya ang iyang Espiritu Santo agud nga mag-ubay kag maghatag sing kaalam kung ano ang ila dapat himuon. Agud nga manami ang guwa o kung ang outcome sang ginapahimo sang Dios. So didto gin-enumerate man kung ano ang ila himuon kag ano man ang ilang buhaton, mga kabayan kag mga utod ko. So kung aton man dire sa aton mga kung aton man nga ibutang sa aton nga konteksto, no, o sa aton tiyempo sa subong nga panahon, ang tanan nga kaalam kag ihibalo nga aton nga ginaangkon subong nga utod ko
mga kabyanan ni Ginoong Kristo. Inita na nagahalin sa mahal nga Dios. Nagamahal nga Dios nagahatag ini sa aton paagi sa Espiritu Santo. No? Maiban sa aton kabalo maghambal, kabalo magsulat, kabalo maghimo sa mga butang or bisan ano pa. May mga kinaiya, may mga kakayahan kung sa Tagalog pa na kita nga mga tao. And that is what we call talent. Talento naton ina. Kaging ina nga mga talento mga kabyanan mga utod ko. No? Ina ginhatag sang Dios sa aton. Sa kita ang ginbunag diri sa kalibutan. Pagpaagi man ginhatag niya ina sa aton paagi sa Espiritu Santo. Kung ano ang paghatag niya sang mga kaalam paghihibalo, no? Sa kay Bezalel kag kay Oholiab, amo man ang paghatag niya sa aton, no? Ina nga mga kinaiya, mga kakayahan naton, no? Kag isa lamang ini ambot silingon sini mga kabyanan. Isa lang gid ang ginapaabot sa aton. Bangod nga ang Dios naghatag sa aton sa sining mga talento mga kabyanan, dapat naton balikan ini sa pagpasalamat kay pagpasidungog sa iya. No? Amo ini ang ginatawag nga ibalik naton ang pagpasalamat sa iya. Iti kung naton paminsaron mga kabyanan ka mga utod ko, kung wala ang Ginoo naghatag sa aton sining mga talento, wala kita subong. Wala kita subong nagahimo sa sining mga butang nga bangod nga mapuslan naton pag aton man nga gin impart sa iban. Nagakahulugan nga dapat balikan naton ang Dios, ang mahal nga Dios sang pagpasalamat kag sang pagdayaw bangod sang iyang gahom. No? Pag kita man mismo mga kabyanan, piyara man kita sang katungdanan, no? Ining mga talent nga ini ang aton man pamamadon sa aton kabuhi. Hindi naton ini pagamiton nga para lang sa aton kaugalingon, kundi nga kun mahimo, no? Pag ginapangayo, ginahambal gid sa aton sa aton Ginoo nga dapat ini mga talento nga ini ang aton man nga impart o kun pakigbahin, i-share sa iban. No? So, amo na siya mga kabyanan kag mga utod ko. Ang butsilingon, no, sang bersikulo 1 tugtog bersikulo 11 sang Exodo 31. No? Kaga oo na ano ko lang kagina no, nambal ko to ya ang hari ko no sang tion ni Jose nga anak ni Jacob, no. Dito sa Ehipto amo si Faraon hindi. Wala. Actually wala siya sang ngalan na ginhambal sa Bible, no. Pero sige, I'm sorry gid no. Pasensya gid kay nadala gid ko sa akon nga words, no. Ining hari iya nga na siyang tion nga si Moises kag si Aaron na ang siyempre nga natubang nila amo ya si Paraon. Dito yang una gid nga pare ante sa before sa iya. Okay? So proceed kita mga kabang mga utod ko. Diri naman kita sa bersikulo 12 tubtub bersikulo 17 sa Exodo 31 naghambal diri nga ang mga pagsulundan nga ginhatag agud ang tabernakulo ang patindugon para sa pag-alagad sa Dios apang hindi nila pagpanumdumon nga ang natural nga sahi sang buluhaton
kag ang pagdali nga ginakinahanglan ang maghatag sa ila sang rason agud buhaton ini sa mga adlaw nga inugpahuway. Ang tinaga Hebreyo nga Shabbat, no? Kung i-translate naton mga kabayan mga utod ko, Sabat ini siya sa English, no? Ang nagakahulugan sang pagpahuway o paguntat sa paghimo, pagbuhat, kag pag-obra. Ang butang nga ginapahibalo sang adlaw nga inugpahuway amo ang pagpahuway sa kahimayaan nga nagapabilin sa mga tawo sang Dios. Gani ang moral nga obligasyon sang adlaw nga inugpahuway ang dapat magpadayon tubtob nga ang panahon magpadulong sa walay katapusan. No. Amo ining ginasiling sa bersikulo 12 pakadto bersikulo 17, no. Ini nagapahibalo sa aton mga kabyanan, no. Sining komentaryo ni Matthew Henry, no. Diri sa bersikulo 12 pakadto 17 nga diri sa amo ni nga mga bersikulo ginhatag sang aton Ginoo ang natawag nga mga pagsulundan o mga orders, no, for the Sabbath o kun adlaw nga inog pahuway, no. Pero ang mga tawo ginapapahanumduman mga kabyanan ng ining uh, ining Sabat nga ini kinahanglan ini sa ila bangod nga dire na talana, no, sang Ginoong sangat ng Ginoo ang ikapito nga adlaw, no, o kun ang tawag nilang adlaw nga inugpahuway ang dapat gid magpahuway, no. Dapat maguntat sila sa paghimo, pagbuhat, kag pagobra, no. Amo na siya mga kabyanan. Dili lang gid mga kabyanan, no. Okay mga kabyanan ka mga utod ko, balik kita sa aton nga ginatalakay. Sa linggo ang Sabat o kun ang adlaw nga inugpahuway mga kabyanan ka mga utod ko, inhatag ina nga kasugoan sang Ginoo para lamang sa mga Israelinhon, no? Para sa mga taga-Israel. Pag-amuman sa mga tawo nga nagapuyo sa upod sa ila, no. Halimbawa kung ikaw isa ka foreigner, no, kagyara ka sa sulod sang ila pungsod, no, sang alin sang una pakadto subong, you are required nga mag-observe ka. O kung mag-obserbar ka, sang tawag nga Sabat o kun adlaw nga inugpahuway. Pero panumdum mo naton mga kabyanan ka mga utod ko, hindi na kita sakop, no, nga mga Kristiyano sa ginatawag nga Sabat, no. Hindi na kita dira sakop. Kay ang aton niya ginasunod amo ang Christian Sabbath. Ang ginasunod sa mga Israel, sa mga Israelinhon o kung mga taga-Israel nga Sabbath, kag ini nagapadayon sa gihapon nila nga gina-practice kag gina-obserbar amo ya ang ginatawag nga Jewish Sabbath o kung Sabbath sa mga Hudiyo.
So, mga kabayan ka mga utod ko, ang masubo kay may ara kita nga mga kauturan, no? Kag mga kaabiyanan sa lain nga pagtuluan, nagatudlo sila nga dapat sa tagsa ka adlaw sang Sabado, dapat kita ang mag-observe o kung mag-obserbar sa nga tawag Sabat o adlaw nga inugpahuway. Mga kabayan ka mga utod ko, dira sila nagsala. Ngaman, hindi kita mga Israelita. Hindi kita taga-Israel. Mga kabayan ka mga utod ko. Kay atong mga ginmanduan sang Ginoo nga mag-obserbara sila sa nga tawag nga Sabat, mga taga-Israel ato. Wala ato sang Pilipino o kun iban nga lahi. No? Kita mga Pilipino kita kag hindi kita mga Israelita o kun mga taga-Israel. Subot silingon, wala kita ginmanduan nga mga Kristiyano, labi na gid ang mga hindi taga-Israel nga mag-obserbar kita sa Sabat. Ang Sabat nga aton ginaobserbar na siling ko na amo ang Christian Sabat na kung sa diin ginaselebrar naton ini ka ginadumdum ginaobserbar naton sa kada tagsa ka Domingo nga adlaw. No? Amo na siya mga kabiyanan ka mga utod ko. Now, ginahambal pa nila no nga sang time kuno sang pag tapos kuno o kun sa tion kuno sang Genesis kay dira kuno nabutang man kuno sa libro sang Genesis mga kabiyanan ka mga utod ko nga ang Ginoo kuno nag-institute na sang Sabat. Sino nagsiling? No? Inaya mga kabiyanan ka mga utod ko, isa lang ina ka sahi isang pagpatalang. No? Kay man, ang Ginoo wala man nakagambal sa Bible nga sa amo ning adlaw i-institute ko o kung itukudon ko ang Sabat. Wala. Ang nakabutang no sa Bible sa libro sa Genesis nga sa tapos ang anom ka adlaw no silingon ikapito na sa ikapito nga adlaw ang Ginoo nagpahuway nagbindisyon sang tanan ngaya nga mga gintuga mga kabyanan ang mga utod ko wala siya nagtukod sang amoto nga tion sang nga tawag Sabat o kon adlaw nga nagpahuway gintukod niya lang ini sa tion matapos kagin pagwa niya ang mga Israelinhon didto sa Ehipto o kon Egypt. Amo na mga kabayan ka mga utod ko. Kag ini mga Israelita nga ini hugot gid nila ini nga gina-practice, gina-observe tubtob subong. No? Kag namasiling ko na, diri pa na sa nabutang diri ho. Mga kabiyanan kag mga utod ko. Ang termino nga Sabat o kung adlaw nga nagpahuway, ang naghalin ina siya sa tinaga nga Hebreo nga Shabbat. Ang Shabbat nga na nagakahulugan pagpahuway o paguntat sa paghimo, pagbuhat kag pag-obra. So ang syabot silingon mga kabayan kag mga utod ko kay man sa ilaya ang Sabat o adlaw nga inugpahuway amo ina
ang adlaw nga kung sa diin ang mga Israelinhon hasta gani subong nga muna. Ang mga Israelinhon, mga Israelita, nagakadto sa mga sinagoga. Mga sinagoga nga na amo na maton mga simbahan sa aton equivalent no. Nakakadto na sila sa adlaw sang Sabado. Agud nga magpanimbahon, no? Magpanimbahon. Magsimba sila sa Ginoo. Amo na nga amo nang ila ginahimo kun Sabat. Kag wala gid man sila sa tudtod lang, wala gid man sila gaobra. Wala sila gaobra sang mga olobrahon. Labi na gid ang mga mabug-at nga mga olobrahon. Kay nga amo nang ginmando sa ila sang Ginoo, no? No? True kay Moises o papagi kay Moises, no? Iti ang ginhimo ina sang Ginoo para sa ila agud nga ang mga taga-Israel, ang mga Israelinhon ang magsimba. Ang may ara sang adlaw nga ginatalana para magsimba ang mga Israelita ang mga taga-Israel sa Ginoo, no? Ti kung ibutang naton sa ating konteksto mga kabayan kag mga utod ko, itayaya, mga Kristiyano kita. Ang pamangkot pag iti kay nga Kristiyano kita nga Domingo hindi Sabado. Panumdumon naton mga kabayan kag mga utod ko nga Domingo ang aton nga tinatawag nga Sabat, no? O kung adlaw sang pagsimba, no? Bangod nga sa amo na nga adlaw mga kabyanan nabanhaw ang aton Ginoong Hesukristo, no? So dira naton pasulod ang adlaw kung sa diin dapat kita magsimba. Hmm? Dapat kita magpahuway, no? Sa mga mabug-at nga obra kag bilang isa ka Kristiyano Katoliko ang aton obrahon kung tani, no? Kung tani iti hindi naton malikawan man, no? May bangod nga nagaumwad man ang panahon, no? Kita nga mga Kristiyano Katoliko ang ginapanawagan sa aton, no? Gina-encourage gid kita. Na kung adlaw sa Domingo kita ang magsimba, pati ang misa is good for 1 hour only. Pili ka lang kung ano ka oras mo simba. Pag Domingo, usually wala kita ga obra sina, di kita dapat mag-obra sina no sa mga mabugat nga mga ulobrahon. Pag ang Domingo nga adlaw among Domingo para man sa aton pagpahuway pag tion man ina agud nga sa unang atsimpo wala pa man to internet dapat kita magbasa sang santo sa kasulatan, no? Ang Biblia sa mga lasahon nga magapapag-on, no? Makapabakod sa aton pagtuo. Di kay subong kay internet na kita, internet era na kita, internet age na kita. Paglabi na gid na damo na mga cellphone, mga tawo. Inapanawagan kita nga dapat ang Domingo nga adlaw imbes naton kuan ila usik sa mga tion nga wala sing pulos. Dapat naton malantaw o kung magbasa kita, no? Lantaw kita sa mga video sa YouTube na kung sa diin nagapabaskog ini sang aton nga pagtuo sa Ginoo kag aton nga kilalahon tani pagtun-an ang pagtuo nga Katoliko, no? Mga kabayan ka mga utod ko. Pag isa pa magbasa man kita sa mga artikulo, no? Nga naga nagaangot sa aton pagtuo bilang isa ka Katoliko nga tawo.
So muna mga kabayanan ang mga utod ko, ang ginahambal, ang kahulugan sang Exodo 31 bersikulo 12 pakadto sa 17. So mga kabayanan ang mga utod ko, liton kita sa bersikulo 18. Sa bersikulo 18, amoy ni ang nakabutang suno sa ginhambal, no? Ang sulat ni Matthew Henry. Naghambal nga ang kasuguan ang ginsulat sa malapad-lapad nga bato agod mapakita kung ano ini magdugay. Agod nga makita man naton ang katigas ang aton tagipusoon. Kita ang mahapos magsulat sa bato. Sang sa magsulat sa bisan ano nga bagay nga maayo sa aton garok kag natural nga tagipusoon. Ginsulat ini sang Dios paagi sang iya tudlo, paagi sa iya kabubuton kagahom. Ang Dios lamang ang makasulat sang iya kasuguan sa tagipusoon sang tawo. Nagahatag siya sang tagipusoon nga gikan sa unod kag sa tapos paagi sa iya espiritu nga amo ang tudlo sang Dios ang nagasulat sang iya kabubuton sa tagipusoon. So mga kaabianan kag mga utod ko, nahambal dire nga ang Ten Commandments mga kaabianan ginsulat sang aton Ginoong Dios, ang Dios nga Amay, sa malapad-lapad nga bato, sa duha ka malapad-lapad nga bato, ukon 2 stone tablets nga ginhimo ini sang Ginoo nga wala niya ginsulat sa papel, wala niya ginsulat sa kahoy, wala niya ginsulat sa diin pato nga mga bagay. Kaya nga ang mga kabayan kag mga utod ko, ang 2 stone tablets nagarepresentar sang aton tagipusoon. Agamuman sa mga tagipusoon sa mga taga-Israel sadto nga panahon, iti ang tagipusoon sang tawo kung kaisa tama katiga, no? Tama katiga. Amo na gani nga ginhimo ini sang Ginoo kag wala siya nag siling wala siya nagamit sa mga panulat o kung mga ballpen, kundi nga ang tudlo gid niya mismo amo ang naghatag sang sina nga mga sugo, no, sa aton nga tagipusoon, no? Kag isa pa gid mga kaabigan, kay bangod ang aton tagipusoon garok, matig-a. Ang Dios lamang ang makasulat sang iya kasuguan sa sulod sang aton tagipusoon, no? Ti ina nga pagkatig-a naton ang pagkagarok sang aton tagipusoon mga kabyanan, mabulong lamang ina sa grasya sang aton Ginoo, no? Amo na gani mga kabyanan kag mga utod ko, ipangamuyo gid naton sa matag adlaw nga tanan ang aton tagipusoon nga matig-a kabay ini ang kasi naton amo ang mangin isa ka pamaagi, no, nga magbag-o kita, magpanibag-o kita. Kaya nga itong tagipusoon, pwede ini mangin matig-a kung babayaan lang naton. No?
Dapat ang aton tagipusoon ang buksan naton, no, kung ano ang ginapalabot kung gusto palabot sa aton Ginoo, no, sa aton nga mga dughan. Kag isa pa gid mga kabyanan, sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto, no, makita ina naton siya sa kapitulo 3, bersikulo 3. No. Mathagid na hambal siya. Mathagid nga si Kristo mismo amo ang nagsulat sini, nagpadala sini paagi sa amon. Wala ini masulat sang tinta sa malapad-lapad nga mga bato, kundi ginsulat ini sang Espiritu sang Dios nga buhi sa tagipusoon sang mga tawo. Amo na gani mga kabayan ka mga utod ko, ang aton mahal nga Dios amo ang naga ano sa aton, ang naga tatap sa aton. Oh, wala siya mga kabayan ka mga utod ko. Kag siling ko number sang ano no, um, ang Espiritu Santo o ang Espiritu San Dios ang nagahatag no. Siya pagi sa iya ginahatag sa aton ang grasya. No? Sa aton mga tagipo so. No? So amoy na mga kabyanan ka mga utod ko nga aton sabton no aton nga uli nga balikton nga ang aton mga tagipusoon ang dapat naton buksan, no? Hindi kita mangin matig-a. Iti kung magtig-a ini, kaangay ini siya sang bato nga budlay pahumukon. Iti wala ka nangin bukas sa tanan ng mga instances, no, sang kabuhi. Una siya mga kabyanan, pag mga utod ko. Dapat kita mo pangamuy. Pangamuyo gid naton, no? Nakabay nga ang aton tagipusoon, mag ano magin mangin mahumok para hindi lang sa aton kaugalingon kundi sa mga tao man amo man sa mahal nga Dios, no? Amoy na siya mga kabyanan. Kailangin mga kabyanan na okay mga kabyanan ka mga utod ko, nga Ginoong Kristo, balik kita sa aton mga talakay sa subong nga adlaw ini. Kag luwas sa kay Matthew Henry nagkuha man kita sang isa ka komentaryo, no, Bible commentary halin sa Biblia ng Sambayan ng Pilipino, no. Nakatagalog ini siya pero akon gid nga ginlubad sa Hiligaynon, no. Kag ang Exodo 31 bersikulo 18 ang may ara sila sang komentaryo o kon komentary. Kag ini ginatawag nga Bible commentary, no? Ining Biblia ng Sambayan ng Pilipino mga kabyanan ka mga utod ko ang ginhimo ini siya, no, sang mga Claretians, no. Amo ni siya ginatawag man nga Bible Claret, no. Mm,
mga Claretian missionaries no nga isa ka orden nga kung sa diin gintukod ni Antonio Maria Claret no, sa man kasanto. So ano ang ginahambal sa komentary o kung komentaryo sa Biblia ng Sambayan ng Pilipino na hanungod sa Exodo 31 bersikulo 18. So nagahambal nga daw may kahulugan ang pagsaysay sang libro sang Exodo. Apang bangod nga ang tinutuyo sini amo ang pagtipon ang mga bahin sini sa magkatuhay nga panahon sa dumaan nga tradisyon mathag nga ginapahayag ang mga sugo sang kasugtanan. No? Diri makita ina siya sa kapitulo 20 kag sa kapitulo 34 bersikulo 10 no. Akon basahon mga kabiyanan no. Ang basahon na kon sa inyo amo ang kapitulo 34 bersikulo 10 sang Exodo. No? Wala ko abi na butang. So diri na lang kay may Bible man kita. So nagahambal diri nga ang Ginoo nagsiling magahimo ako sang isa ka kasugtanan sa imo. No? Sa tubangan sang imo tanan nga mga tawo magapakita ako sang gamhanan nga mga buhat nga wala pa gid mahimo sa bug-os nga duta. Sa bisan diin nga pungsod. Ang tanan nga mga tawo nga kaupod nimo makakita kung ano ang mahimo sang Ginoo kay ako magahimo sang isa ka makakulugmat nga butang para sa inyo. No? Subot silingon mga kabiyanan sa mga utod ko sa sini nga dinalan sa santo sa kasulatan no sa libro man sang Exodo. Apang sa lain nga kapitulo o bersikulo nagapakigsugilanon ang Ginoo sa kay Moises. Kaysa amon ang ation mga kabiyanan sa mga utod ko kag aton man ina siya nga talakayon man sa masunod naton nga mga pagbasa ini nagapakita sa ginbasa ko lang gid bag-o lang gid nga ang kasugtanan ginbag-o. So amo na siya kutsilingon mga kabyanan. Kag nga ginbag-o ang kasugtanan ina mabalaan yung man gihapon sa aton masunod pagid nga mga pagbasa. No, padayon naton katarungan kag pag-alagad sa nagaisahanon nga Dios. Pero makaligad ang malawig nga panahon pagbalik sa mga Hudiyo gikan sa pagkabihag ginakabig nga ang nagapanguna nga katungdanan sang banwa amo ang pagsimba nga ginahiwat sa templo sang Jerusalem. Muna siya. Diri ginapasulod ang mga malawig nga mga kapitulo, no? Muna siyang kapitulo 25 tubtob 31 kag kapitulo 35 tubtob 40 agud ipakita nga ang pagsimba nga ini ang yara na sa tagipusoon sa pagpahayag sang Dios kay Moises no ini mga kabiyanan kung mga utod ko gamay lang gid nga background kayang banwang Israel ginbihag ini sila no kag halin sa ila pagkabihag ginuuna gid nila no so nagbalik sila sa pagkabihag halin dito sa halin sila sa kabihagan ginuuna gid sa mga Israelinhon no ang pagsimba no sa Ginoo no kag didto sa ginahiwat ini sa templo sang Jerusalem no? So pagpadayon naton nga dumdum sang banwang Israel kung paano gintipigan ang kabansang Dios sa isa ka tolda sa disyerto. Ang kaban ang human gikan sa malahalon nga kahoy nga nagaunod sa mga ginsinsil nga bato nga ginsilsilan sang kasugtanan upod ang diutay nga mana kag iban pa ang malipot nga mga katingalahan nga ginhimo sang Dios sa disyerto. So amo ina siya mga kabyanan. Ari pagid sang ginsulat sa mga pari sang Israel
Dahil ang mga kapitulo sini ang banwa sang Dios ang mayara sang matahom nga templo sa Jerusalem, kundiin ginahalungan ang kaban. Ing kalipay nila ang pagkapareho sang templo sa tolda sa disyerto. Kag ginapanumdum nila nga si Moises ang nagpatindog sang sadto nga tolda sa pagsunod sa mga detalyado nga ginmando sa Dios. So amo na siya mga kabyanan ang ginahambal sang komentary sang Biblia ng sambayan ng Pilipino no sa amo na nga bersikulo. So hindi na naton siguro sinipag ipadaluman kit do medyo ano na ni siya no doga alud na ni siya sa templo on sa temple nga pagahimo. So amoy na siya mga kabyanan mga utod ko. Isa lamang ang duwa diri kabagay lamang ang aton nga makuha no. Sa ginahambal ang silingon sang ginapaabot no kung silingon I mean sang kapitulo 31 sang Exodo. Una, ngang mga talento no ang mga talento, skills, kaayahan naton inita na naghalin sa aton mahal nga Dios. Nagpaagi sa Espiritu Santo ginhatag ni ini sa aton. No? Pag dapat naton ini ipakigbayin sa iban, pag paumado naton ini to its full potential kung sa iyang kung sa diinggid init tubtub. Amo na siya silingon mga kabyanan ka mga utod ko. Isa, ang adlaw ngay nagpahuway no aton nga lantawon no nga ang mga Israelita o kun ang mga Israelinon ang maukod gid nga nagaobserbar sa ginatawag nga Sabat o kun adlaw nga nagpahuway. Pwede man naton ini malantaw sa aton pagkabuhi subong bilang isa ka Katoliko Kristiyano no. Dapat kita ang magsimba no sa tagsa ka Domingo nga adlaw amo man sa mga adlaw sang obligasyon no kay dira naton makita no kay diri sa amo nga mga adlaw sang Domingo, mga adlaw sang obligasyon diri naton ginasimba ang Dios no diri naton ginapakita ang gugma nga ginhatag man sa aton sang Dios. Diri man isa man sa mga paagi agud mapasalamatan naton ng Dios sa aton nga mga grasya nga nag-abot sa aton kabuhi. Ano man nga mga kaayuhan nga nag-abot sa aton kabuhi paagi sa iya. Okay? So mga kabyanan ka mga utod ko, amuyad to ang pagbasa naton sang Exodo Kapitulo 31. Gani, madamo gid nga salamat mga utod ko ang mga kabyanan kay Ginoong Jesucristo. Tapuso naton nini sa malipot nga pagpangamuyo. Pangamuyo sa tapos magbasa sang santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, Dios non nga agalon, ikaw ang pulong sang kabuhi. Nagatuo ako o Ginoo sang kamatuoran. Apang dugang ang akon pagtuo. Ginigugma ko ikaw o Ginoo sang dalan. Sa bugos ko nga puso, mangundag mando ka sa amon nga sundo ng imo mga sugo.
Nagapangamuyo ako sa imo, o Ginoo sang kabuhi. Ginasimba ko ikaw, ginadayaw ko ikaw, ginapangabay ko ikaw, o ginapasalamatan ko ikaw. Sang imo regalo nga among santo sa kasulatan, upod ni Maria, akong tandaan kagalungan, ang imo pulong sa akong kaisipan, kag pamlandungan sa akong tagipusoon. Jesus amon agalon, dalan, kamatuoran kag kabuhi, kaluoyi kami. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mamaya to mga kabiyanan ka mga utod ko, ang aton na hingapos nga pangamuyo para sa aton subong nga programa dito sa aton magamay nga ministeryo dito sa social media. Kag sa liwat mga kabiyanan ka mga utod ko, kung wala pa ikaw, no, ikaw nga nagalantaw, wala pa ikaw naka subscribe o naka-like, palihog pindot sang like, no. Kung ikaw ang nagalantaw sini sa aton Facebook page nga mo ang pulong sang Dios iligay non Catholic Bible Reading, palihog click lang sang like button, no. Pag kung ikaw man ang nagalantaw sini, no, sa YouTube, no, aton YouTube channel ang Hiligaynon Catholic Bible Reading, palihog man nga i-click kung pindot ta ang subscribe button, no, ag notification bell, o nga updated ka man sa mga balita diri sa aton diocese. Salamat gid mga utod ko kag makabayang kay Ginoong Hesukristo. Tubtob naman buwas. Amen. Pro Deo et Ecclesia para sa Dios kag sa bayan o sa banwa. Amen. Iniliwat si admin ninyo. Nagapaalam na sa inyo kag kita ay kita sa masunod naman nga adlaw sang Domingo para naman sa aton programa ang katesismo sa Hiligaynon online. Mga kabayan ka mga utod ko, palihog lang, ipangamuyo niyo man ako, no? Nagapangayo gid ako sa inyo pangamuyo, ug nga makatugutan kita sa mahal nga Dios nga makaprograma sa masunod na Domingo. Salamat gid sa liwat.